Hello! Hello, hello, hello! Ari naman si Lily, ang Ilongga sa Australia. Tanan kita, gusto nga sabton gid sang Ginoo ang aton mga pangamuyo. Pero, handa pala kita sa iya nga sabat? Ginoo, nagapangabay naman ako sa imo. Nga, buligan mo ako makakita asang paagi para bulig man ako pahagan-hagan sang mga kalisod diri sa kalibutan. Wala man ako manggad. Wala man ako abilidad sa pagwali. Ano ay han ang akon mabulig? Ano? Mahimo ako YouTube video? Paano? Una-una, wala ako sang abilidad sa paghambal. Bisan sa inilunggo gani, nagautol-utol, nagakasandad pa. Ti paano na lang? Ikaduha, kada kita ko sang video camera, nagakurog-kurog ang akon nga tuhod. Kag nagapilit-pilit ang akon nga dila. Ikatatlo, wala ako sang guya nga pang-artista. Di, may magtanaw man ayana sa akon sa YouTube. Ay, nauya gid ako Ginoo ah. Kag ikaapat, wala ako sang abilidad sa pag-edit sang mga video. Di, paano ako makahimo sang presentable nga video? Pasensyahon mo ako Ginoo. Para gali ini sa imo. Oo, hindi ni para sa akon. Isa pagid gali Ginoo. Tungod nga gardening lang gid ang akon nga ginahimo subong. Daw, amo lang gid na akon mahuna-hunaan nga content. Pero ang YouTube puno na sang abaw gatambak-tambak nga mga videos parte sa gardening. Di ano maayo nga akon himuon? Ang akon pagharakak. Pangbalay lang na ayang akon pangharakak Ginoo. Magamit mo man gali ni. Pero paano? Okay. Kung amo na ang gusto mo Ginoo, paninguhaan ko. Pero kinahanglan ko gid ang bulig mo. Hindi ko ni mahimo nga ako lang. Salamat gid Ginoo. Salamat. Amen. Mga kasimanwa, mga abyan kag mga kapamilya, handa na bala kamo maghimo sang pangabay sang Ginoo sa inyo? Kuna mo, himuon naton sang malipayon. Ilongga, Ilonggo, Pinoy kita nga tunay. Bisan diin kita maglakbay. Ilongga, Ilonggo, Pinoy kita nga tunay. Aton ipadayon ang pagkamalipayon. Mga totoo kag inday. Ilongga, Ilonggo, Pinoy kita nga tunay. Bisan diin kita maglakbay. Ilongga, Ilonggo, Pinoy kita nga tunay. Kabay nga magmalipayon kita. Mga tuto kag inday. Balik ka mo!